Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Oy, Noy, do kagina ka pa da. Di na yung amigo mo nga si Toy-Toy. Atolo, gapila, gawpo do sa mga tao. Uy, nga ahaw. Kami paagaw to kuno aros kaldo. Ay, sino man sinayang nagsiling sa inyo may pagaw oras kaldo. Kainit sina. Amo na gani lo, galalain to siya. Ay bisan dulce, wala. Nga kadamo siyang tao, Noy. May anuhaw. May telelipo ng mga politiko lo. May grand lare kuno sila. Ang buot mo siguro silingon, Noy. Rally, hindi kay lare. Ngala niya siyang tao. Ay oo, galilo no. sorry. Pero nagalibog ba lang ulo ko lo. Ara naman. Ano naman ang ginapaligban mo? Lo, ano nagapagutok sa sardinas man? Ang sabaw o ko ng isda? Ay, Noy. Kadamo, subong siyang problemahon ta. Nga mo ginayang ipamangkot mo sa akon. Way ko na ya kahibalo. Sige lang lo ah. Hibalo lang dason. I-search bi sa Google lo. Ay, ikaw nga bata ka. Joke lang na lo ah. May pasiguro mamati ta radyo lo. Abe. Grabe, nagid kadaan sa radyo mo lo no. Mo ginapo ah. Nga Anoy, ano gusto mo nga pamatian ta? Ang programa balalo nga paborito mo. Paborito ko. Paborito sang tanan. Ang programa nga magahatag sa aton siyang kalingawan? Holo, inabalang malingaw ka na. Kiligon ka pa. Ay, wow. Salamat, Lola. Salamat man, Toto. Uy, hala, Lola. Ano ina? Apo, mga groceries ini. Uy, sa din ina nagalinla. Kadamo sina. Halin ni kay Miloy ko. Ay, abaw. Abaw. Hindi lang gali kay ginkantahan niya ka, Lola. Kundi, gitagaan niya pagid ka sa konsumo. Ay, oo, bala po. Amo yung ko sinagali ka palangga. Ay, hala, kanami la ba? Ay, ala, ano niyo? May resibo? Ay, oo, matuod la. Abe, may nakasulat sa likod. Abe, basahala. Ay, ikaw na lang ba po, kaya hindi ko mayo mamurutan. Abe la. Basahon ko abing nakasulat sa resibo. Basyang, mahal, ga, honey, sweet, darling. Kompleto ba? Amo matuod la. Palangga ko gid ikaw. Ganigin padalaan ko ikaw dira sa imo konsumo. Ara na da tanan. Kompleto gid na para sa imo. Bayran mo ko na ha? Dira ka. Abi ko ane kung libre ni tanan ni Miloy sa akon. Nga ala, sa no ka lang din libre ni Lolo Miloyaw?
nagalibog ang ulo ko ah. Kag ano naman ang ginapaligban niya, Marites? Ay, ano abi Lolo Ilyong kay? Wala naman bugas inyo. Ate, doon mo ginay. Nagalibog ang ulo ko kundi naman ko makuha sa bugas. Plus pa, Ano? ang akong balaguya. Kadamo sang punggod kag pikas-pikas. Ay. Pikas-pikas kag punggod? Oo, Lolo Ilyong. Daw wala bala nagakadula haw. Kadamo naman sang habon na gingamit ko. Pero amo man sa gihapon ang kuya ko. Ay, sus Marites, may solusyon ina. Magamit ka sa pinakabag-o subong nga produkto. Ano ina Lolo Ilyong? Wala na siyang iban pa, kundi ang Ano na lo? New Axido Cream. New Axido Cream. Ibo-bo mo lang sa imo kuya. Tungod ini, nakaspunggod. Apang kakas, itsura. Ote, mayo man nga produkto, Marites. Oo, Lolo Ilyong eh. Gamita na. Kay sigurado, delikado ka. Balda ka pa. Kay Lolo Ilyong, kung mag-istorya ka laman siyang wala diri, wala dito, kag wala pa dulungan, ang mayo siguro pakulmon mo na lang kubugas. Kay sigurado makabulig pa na sa kabataan ko, agad ni makakaon sila. Kag, o hindi, hindi na si Lolo Ilyong. Sang ikaw ako nakilala, ang dughan ko sa imo nagapitik-pitik na. Gusto ko ikaw pangaluyagan, agod ang akon pagigugma, akon mapamatudan. Pagpalangga nga wala sang pangduha-duha, kag handa sa imo ihatag ang tanan. Baw. Ang imo katahom, amo ang nagbihag sa akon tagipusoon. Handa ako nga maghulat. Tani hindi ka lang malipat, nga may tawo sa imo nga nagapalangga, nga wala sang untat ba? Sa piyak sang tanan, hindi mo gali ako mabalusan. Tungod ako na nadiskubrihan, nga ikaw may ginapalangga na nga iban. Yay. Wow, kanami pamatian ba? Ay, toy, ari ka di gali. Kagina pa ko ditito. Ga-concentrate kagid abi sa imo nga binalaybay. Ay, ano abi toy kay ginasubuan na ako. Nga ahaw. Bakit hindi ako ang pinili? Aba. Hindi ka magkabalaka, tito. Mas kubado, Kay may ara ginasang para sa imo. Tuod? Oo. Damo da. Damo ido? Mayo sina tito. Masagod ka na lang ido. Oo mano. Mayo pang ido. Kay bisan anong matabo, hindi ka niya pagbayaan. Gani man. Kabudlay abi toy kun. Ginpalangga mo na. Ginhimo mo ng tanan. Pero, iban galing ang iya naluyagan. Kaluoy man. Daniel, saan o plano mo nga mamasyar kay Catherine? Nagahulat lang ako sa tiyempo, Migo Ronald. Abi mo, malipayon ako subong. Kagaa naman. Nalipay ako nga wala na kami sang problema kay Enrique. Ay, atong karibal mo sa una nga magranon? Oo. Nakibot gani ako nga nagbago na siya. Kag, abi mo,
mag-abiyan na kami sa mga tatlo. Abaw, doon mo nang maayo da. Nga away ni siya luyag kay Katerina. Ang hambal niya, abiyan na lang ko nung pagkabig niya kay Catherine. Uy, hala, Meg. Ano, Meg? Basi sa imo na siya naluyag? Sobra ka naman imo, Meg. Hindi man siguro. Kabalo ko nga, tunay nga lalaki si Enrique. Ay, Meg, kay damo nakahambal sa akon nga chick boy gani na. Abi ko gani nga madalay na si Catherine eh. Hindi man, Meg, kay nabatyagan ko nga puwerte man ang pagpalangga ni Catherine sa akon. Ay, pero halong lang ka mo, Meg, kay kadamo subong sa tentasyon, Meg. Amo gani, Meg. Bulagay ganing mag-asawa, kamo pa nga nubyanay pa lang. Problema ko na lang subong, Meg. Ang mga ginikanan ni Katkat. Sige lang, Meg, kay matagan gina sang solusyon. Hindi gani, Meg. Patudlo ka bala kung ano himuon mo kay Kuan, kay Migo Ryan Quezon, kay Romel Pineda, kay Aldrin, kay expert na sila iya. Baw, kanami ba? Kadamo sang bunga ba? Oo, matuod, Mig, no? Maayo paguro, Mig. Hikapon mo to sa babaw kung luto na ay. Oo, Meg ah. Ikapon ko to, be. Saka, Mig. Oo, Meg. Arin ako, Meg. Uti, Mig, noy. Hikapabi kung luto. Ay, hala. Luto na, Meg. Luto na. Oo. Ati pa naugda kay singiton ta.